Genesis Kapitulo 31. Si Jacob nagpalagyo kay Laban. Si Jacob nakabati nga ang mga anak nga lalaki ni Laban nagasiling. Ginkuha ni Jacob ang tanan nga mga pagkabutang sang aton amay. Ang iya manggad nagikan sa pagkabutang sang aton amay. Nakita man ni Jacob nga ang pagkabig sa iya ni Laban karon lain na gid sang sa una. Dayon ang Ginoo nagsiling sa iya, magbalik ka sa duta sang imo mga ginikanan, kag sa imo mga himata, kag ako mangin kaupod mo. Gani ginpakadtoan ni Jacob si Raquel kag si Leah, nga magkadto sila sa latagon, sa diin iyara ang iya mga hayop. Nagsiling siya sa ila, natalupangdan ko ang pagkabig sang inyo amay sa akon, lain na gid sang sa una. Pero ang Dios sang akon amay nag-upod sa akon gihapon. Kamo nga duha nakahibalugid nga nagpangabudlay ako para sa inyo amay sa bug-os kong akusog. Pero ginadayaan niya ako. Pagka napulo gid niya ginailis-ilisan ng akon suhol. Pero ang Diyos wala magtugot nga mahalitan niya ako. Kung magsiling gani siya, ang mga may pintok-pintok mangin suhol mo. Ang tanan nga mga hayop nagbata si may pintok-pintok. Kung magsiling siya, ang may mga guray-guray mangin suhol mo. Ang tanan nga mga hayop nagbata sing may mga guray-guray. Ang Diyos nagkuha sa mga kahayupan sang inyo amay, kaginhatag sila sa akon. Sa tion sang pagpahigal sa mga hayop, nagdamgo ako. Kag nakita ko nga ang lalaki nga mga kanding nga nagapangasta, may guray-guray, may pintok-pintok kag kambang. Ang anghel sang Diyos nagtawag sa akon paagi sa damgo. Jacob, nagsabat ako. Yari ako. Nagsiling siya. Tanawa ang tanan nga mga kanding nga lalaki nga nagapangasta. May guray-guray, may pintok-pintok kag kambang. Ginahimo ko ini, kay nakita ko ang tanan nga ginhimo sa imo ni Laban. Ako ang Diyos nga nagpakita sa imo sa Betel, sa diin ginhibuan mo sing lana, kag ginhalad ang handumanan nga bato, kag sa diin nagsumpa ka. Karon maghimos ka kang maghalin sa sini nga duta, kang magbalik sa imo nga duta nga natawhan. Si Raquel kag si Leah nagsabat kay Jacob, wala na sing nabili ni mapanubli namon sa amon amay. Wala bala niya kami ginakabig subong mga dumulong. Ginbaligya niya kami. Kag karon naubos na niya gasto ang bili namon. Initanan nga mga manggad nga ginkuha sang Diyos sa amon. Amay namon ina. Kag ila sang amon mga anak. Karon himuha ang tanan ginsiling sa imo sang Diyos. Gani si Jacob naghimos agod magbalik sa iya amay sa duta sang Kanaan. Ginpasakay niya ang iya mga kabataan kag mga asawa sa mga kamelyo. Kag ginpauna niya ang iya mga hayop sa iya. Upod ang tanan nga pagkabutang nga iya natipon sa Mesopotamia. Si Laban naglakat sa pagunting sang iya mga karnero, kag sang wala tira siya, ginkawat ni Raquel ang mga Diyos sa ila balay nga iya ni tatay niya. Si Jacob naglimbong kay Laban, paagi sa iya paglakat nga wala makahibalo si Laban. Gindala ni Jacob ang iya tanan nga pagkabutang, kag dali-dali nga naglakat. Nagtabok siya sa suba sang Euphrates, kag nagpadulong sa bukid sang Galaad. Ginlagas ni Laban si Jacob. Sang makaligad ang 3 ka adlaw,
Ginsugiran si Laban nga si Jacob nagpalagyo. Gindala niya ang iyang mga tinawo, kag ginlagas niya si Jacob sa sulod sang 7 ka adlaw. Tubtob malambot niya siya sa bukid sang Galaad. Sa isa ka damgo sina nga gabi, ang Diyos nagpakita kay Laban kay nagpaandam sa iya. Hindi mo pagpahugon si Jacob. Nalambot ni Laban si Jacob nga nagdulog kag naghimo sang iya kampamento sa kabakuluran. Si Laban naghimo sang iya kampamento sa bukid sang Galaad. Si Laban nagsiling kay Jacob, nga ginlimbungan mo ako, kagindala mo ang akon mga bata nga babayi, pareho sa mga babayi nga nadakpan sa inaway. Nga ginlimbungan mo ako kung naglakat ka, nga wala gid magsiling sa akon. Kung ginpahibalo mo ako, kung tani ginpalakat ko ikaw, nga may kinasadya, kag pagkinanta sa musika sang tambor kag arpa. Wala mo gid ako pagpahaluka sa akon mga apo, kag sa akon mga bata sang paglakat nila. Daw ano nga binuang ang ginhimo mo. Makasarang ako sa paghalit sa imo. Pero kagabi, ang Diyos sang imo may nagpaandam sa akon nga nagasiling, hindi mo pagpahugon si Jacob. Nakahibalo ako nga nahidlaw ka nagid sa panimalay sang imamay. Amoy na nga naglakat ka. Pero nga aging kawat mo ang akon mga Diyos. Si Jacob nagsabat, nahadlok ako kay naghuna-huna ako nga bawion mo sa akon ang imong mga anak. Pero kung makita mo sa bisan kay sino diri ang imong mga Diyos, pagapatyon siya. Sa tubangan sang aton mga tinawo subong mga saksi. Pangita mga butang nga imo kag kuhaon mo. Si Jacob wala makahibalo nga ginkawat ni Raquel ang mga Diyos ni Laban. Si Laban nagkadto sa tolda ni Jacob, sa tolda ni Leah, kag sa tolda sang duha ka sulugoon nga babayi, pero wala niya makita ang iyang mga Diyos. Dayon nagkadto siya sa tolda ni Raquel. Si Raquel nagkuha sa mga Diyos kag ginbutang niya sa siya-siya sang kamelyo kag ginpungkuan ini. Si Laban nag-usisa sang bug-os nga tolda, pero wala gid niya makita. Si Raquel nagsiling sa iya amay, tatay, hindi ka lang magkaakig kung hindi ako makatindog sa at imo atubangan. Kayari ang pamulanon ko. Si Laban nagpangita sang iya mga Diyos, pero wala niya makita ini. Dayon si Jacob nanginit kay naghambal nga may kaakig kay Laban. Ano bala ang akon sala? Ano nga kasuguan ang akong ginlapas nga ginlagas mo ako nga may kaakig? Karon nga nausisa mo ang tanan ko nga mga pagkabutang. Ano bala nga pagkabutang ang nakita mo nga imo? Ibutang diri sa tubangan sang imo kag sang akon mga tinawo, kag sila ang pahukma kung sino sa aton ang matarong. Sa sulod sang 20 ka tuig nga nag-istar ako sa imo, ang imo mga karnero kag mga kanding wala gid mahar-asi, kag wala gid ako makaihaw sang imo lalaki nga karnero. Kung ang isa ka karnero mapatay sang talunon nga sapat, wala ko ina ginaisip sa imo parte, kundi ginaisip ko ina sa akon parte. Ang ginakawat sa adlaw kung sa gabi man, ginapabayran mo sa akon. Sa madamo nga tiyo nagantos ako sang tagiti sang init kun adlaw, kag sang katugnaw kun gabi nga wala tulog. Amoy ni ang inagihan ko sa sulod sang 20 ka tuig sa akong pag-istar sa imo. Nagpangagad ako sa imo sa sulod sang 14 ka tuig para sa duha mo ka anak nga babaye. Nga nag-alagad ako sing 6 pa ka tuig para sa imo mga hayop. Kag kapulo mo liwat-liwato ng akong suhol. Kung ang Diyos ang akon amay, ang Diyos ni Abraham, ang Diyos nga ginasimba ni Isaac,
wala magupod sa akon. Kung tanigin palakat mo ako nga wala gid sing dala. Pero ang Diyos nakakita sa akon pagpangabudlay ug pagantos kagabi. Ginsabdong niya ikaw. Ang kasugtanan ni Jacob kag ni Laban. Si Laban nagsabat kay Jacob, ini nga mga babayi, anak ko. Ang ilang mga kabataan akon, kag ini nga mga hayop akon. Kung sa bagay, ang tanan nga gintanaw mo, akon. Pero karon, ano ang mahimo ko sa akon mga anak kag sa ilang mga kabataan? Dali, mahimo kita sing kasugtanan. Kag magtumpok kita sa mga bato sa pagtanda sang aton kasugtanan. Gani si Jacob nagpatindog sing isa kadako nga bato nga handumanan. Insugo niya ang iyang mga tinaw sa pagtipon sa mga bato kag sa pagtumpok sini. Dayon nagkaon sila sa luyos ang tinumpok nga bato. Ginhingalanan ini ni Laban Jegar sa Haduta. Pero ginhingalanan ini ni Jacob Galeed. Sila ba nagsiling kay Jacob? Ining tinumpok nga bato, magapahanumdum sa aton nga duha. Amoy niyang kabangdanan kun nga ang duog ginhingalanan Galeed. Sila ba nagsiling man? Kabay nga ang Ginoo magbantay sa aton samtang nagahilayuay kita. Gani ang duog ginhingalanan Mispa. Sila ba nagsiling pagid? Kung pintasan mo ang akong mga anak ka babay, o kung magpangasawa ka sang iban nga mga babay, bisan nga hindi ako makahibalos sini. Pero dumduma nga ang Diyos nagatanaw sa aton. Yari ang mga bato nga gintumpok ko sa tunga naton. Kag yari ang bato nga handumanan. Ining tinumpok ang mga bato kag ining bato nga handumanan. Amo ang magapahanumdum sa aton. Hindi ako maglabang sa sining tinumpok nga mga bato sa paggubat sa imo. Kag hindi ka maglabang sa sining bato nga handumanan sa paggubat sa akon. Ang Diyos ni Abraham kag ang Diyos ni Nahor magahukom sa tunga naton. Dayon si Jacob nagsumpa sa ngalan sang Diyos nga ginsimba sang iya amay nga si Isaac. Nagpatay siya sang isa ka sapat kag ginhalad niya ini sa bukid kag ginagda niya ang iyang mga tinaw sa pagkaon. Sa tapos sila makakaon, nagtulog sila didto sa bukid. Aga pagid sang madason nga adlaw, ginhalukan ni Laban ang iyang mga apo kag mga anak sa pagpaalam sa ila, kag naglakat siya pauli. Mga kaabyanan, inyo bantayan ang masunod naton nga episode nga mo ang Genesis Kapitulo 32. Madamo gid nga salamat.